Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Webes kita subong iya nga adlaw. Pebrero 25, 2021. Sa subong nga adlaw, ang anibersaryo man iya sa nga EDSA People Power. Kamusta dira nga aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na sa subong iya nga hapon? Yari naman si Indayan agud iya nga maghatag sa inyo kalingawan sa pilaman ka mga impormasyon nga i-share ko sa inyo. Kag syempre sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man sa amon iya via Facebook Live. Din man ka mga parte sa bugos iya nga kalibutan. Welcome diri syempre sa programa This Is My Life. Kag syempre, si Inday Ana taluos lang temporary di sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ano ba lang mga dapat naton balantayan sa subong iya nga hapon? Pero antes diri ko danay para sa aton iya nga weather update. Takat sang panahon sa subong man nga adlaw. Medyo mapuro pa ang naang tiyempo. Biyahe ko kagina, duma-feel ko gid ang yabok. Kung wala lang sang face shield kag face mask, masakam ko kid si yabok. Well, anyway, diri kita danay ang aton weather update sa subong iya nga adlaw. Ang easterlies among padayon nga nagaapekto man sa eastern section sang bilog nga Pilipinas. Diri sa Western Visayas, ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod particularly, maka-experience siya sa may galumon iya nga kalangitan.
kag lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan bangod ina sa S release kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan na sidlangan aminhan na sidlangan ang mabatsyagan sa kabug-usan nga isla sang Negro. Kagina mga alas 6 just sa nagbutlak si Haring Adlaw kag magatunod ini temprano pa alas 5:24 karon iya sa hapon. Ang temperatura yara karon nag-range sa 24 to 31 degrees Celsius. Dumakabatsa kita sa nga mapaang-paang nga panyempo. Okay, standby lang dira, relax sa aton iya nga mga ka-action nga naka-plaster na. Ay iba ni dance ila pag time na kuno sa nga This Is My Life, relax time nila man. Amo na nga nakatutok ang ila nga dulunggan sa Aksyon Radyo Bacolod. So sige, diri na kita para sa aton man nga mga information nga i-share ko sa subong iya nga hapon. Unahon naton ang ining natabo bala nga pagtawag sini or pagkabig nga misencounter sa tunga sang Philippine National Police kag Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Mga pasado las 5 ini kahapon sang matabo sa area sang isa iya ka mall sa Commonwealth Avenue didto iya sa syudad sang Quezon. O nga agin buksan ta ini nga topic kay man concern kita diri ang involved PNP kag ang PDEA, mga uniform personnel kag syempre mga otoridad man nga implementar o nagapatuman sang layi. So ina karon aton iyang hatagan man pagtamod kung ano bala ang dalagan sang investigasyon man kay dako naman nga epekto sa hanay sang PNP kag PDEA na balang ang term man sang publiko makabati sang istorya ay sila lang sila man nagunungay o nagtiniruhay. Amo na nga mga sitwasyon ang mabatian mo kung for example nagapangapi-kapi kadira sa mga downtown Abe. Ikaw nakabasa ka sa pamantalaan or hindi gani nakalantaw ka sa telebisyon or nakapamati ka sa radyo. Maka-react kagid diba? Pero diri kita ang kay ang senador ining si Senator Vicente Soto nagpagwa ini siya sang palayag kag may ara sang ginaduso nga hagna ining pagtukod sang Presidential Drug Enforcement Authority. Ina karon ihatag ko man ang dugang nga detalye agud nga ma-inform kita kun bala ano ining ginatawag kag kun nga liwat ini ginduso ni Soto. Kasunod iya sang natabo man nga ginaligar misencounter sa tunga iya sang PNP kag sang PDEA. Kag na-mention ko kaina ining angot sa anibersaryo man sang EDSA People Power Revolution ika-35 sa karon iya nga anibersaryo o ginadumdum naton sa subong man nga adlaw. Ina ang aton iya nga presidente nagpagwa man sang iya nga statement, iya nga mensahe sa angot sa sini iya nga anibersaryo. So ina karon ang aton man nga pagabantayan. Kag syempre ang aton iya nga FYI speaking man sa gihapon kay EDSA People Power ina man ang iga-share ni Inday-an sa inyo. Ano bala ang ginatawag nga EDSA People Power Revolution? Mag-share lang si Inday-an sa nga due time man nga information agud nga ma-refresh kita. Ma-refresh kita kung ano bala ang nagkalahinabo during sang EDSA People Power nga ginadumdum ini naton sa pag-abot sang PETS sang Pebrero 25. Ano bala ang nagkalatabo sa sinaiya nga adlaw? Pag kung nga sa subong gina-celebrate or ginadumdum ina naton. Kag syempre
bantayan man naton ang sulat nga ginpadala diri sa aton sa programa This Is My Life. Paagi man kay Tita Wilma Sugaton. Kag syempre dala na dira ang advice man nga mahatag ni Tita We. And also ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Ano bala ang mga kapalaran subong nga adlaw sa nga nagkalain-lain yan naton nga mga horoscope. So sige, 1:43 na kita. This time i-share ko na danay sa inyo ang ining detalye man sa gin headlines ko kaina. Ang issue ining angod sa ginalgar misencounter nga natabo sa tunga iya sa PDEA kag sang PNP. Ang care of ini or sa idalom sa nga Quezon City doon lang ako niya pag Quezon City PNP. I'm not gid sang basta may district pa na siya. Okay, basta amo na siya ha. Dili na kita danay sa part naman yan ni Senate President Vicente Soto III nga kung sa diin nagpasar ini siya sa hagna nga magtukod sa nga Presidential Drug Enforcement Authority. Actually, una na ni nga ginaduso man ni Soto ugaling daw wala bala na sa pakan kagsang natabo ining alleged misencounter dari kag liwat nga ginrenew ni Soto ang iya nga pag-push or panawagan niya abi nga dapat magtukod sang siniya nga Presidential Drug Enforcement Authority nga ako no nga ginduso iniya ni Soto. Inabanggod nga sa natabo man nga shootout sa tunga sa nga police personnel kag sang Philippine Drug Enforcement Agency o kun PDEA sa syudad sang Quezon. Sa update kagina nga nakuha ko man kay kagabi may ara gid sang reported nga duha ang napatay sa hanay sang kapulisan. Sang sini naman nga adlaw naghatag sang update may isa ka na-recover nga bangkay. Inagkaroon na check lang sa amon man nga Facebook page kay i-share lang na ni Action Dale Salazar pero amo ni aga natabo ang isa ka na sapwan reportedly ini ang isa ka PDEA agent napatay bangod sa natabo iya nga pagbayluhan na inilasang lupok sa nga PDEA kag sang pulis. Kay actually may natabo ini siya nga by bust operation. Ti ang both party pareho nga nagaklaim nga legitimate ang ila nga mga operation. And as of now, wala pa gid sang investigation gid bala. Ti tagsa may claim man mo kung sino gid bala sa ila ang nagpatigayon sang legitimate nga operation. Pero kung makitaan mo sa mga picture ka gabi nga nakuha man naton, di ang mga do ka wrong lang tawon, pero amo na ang aktual nga senaryo ginapahapa ang mga personnel may tatak pa sa likod PDEA. Nga makibot ka, diba? Nga mga otoridad nakasuksok pa sa nga may tatak PDEA sa likod pero ginapahapa. Ang iban may mga dugo o ang ila nga face mask dito may nakitaan ko ang face mask ang isa may ara sang dugo. So amo na sa karon ang ginahatagan id pagid nga investigation sa aton yang otoridad kag I think ang NBI ginmanduan na sang Department of Justice nga imbestigahan ini. Magpatigayon sang separado nga investigation agud iya nga hindi malamudan sang kun ano dira yang mga whitewash or pag nadira nga mga issue kag magwa gid ang kamatuoran. At then ina nga mga problema or ina nga mga kaso itugyan naton sa otoridad. Agdiri na kita sa gamay lang niho. Ang mensahe lamang sa nga presidente angot man sa EDSA People Power Revolution nga dumdum sa karon. Ang ika-35 nga anibersaryo sa People Power. Kay actually ini naman panibag-o wala nakatambong ang presidente
sa siniya nga anibersaryo, pero may ara siya sang palayag. If ma-remember naton, ang presidente, wala ini siya iya nagatambong sa siniya nga kahiwatan. Kag, inabangod nga sa iya nga statement before, ginakabig niya iya nga very good ang martial law nga ginpatuman sadto ni anay President Ferdinand Marcos, ang ginakabig nga diktador nga ginpakaka sa pwesto subong iya nga adlaw, pero sang tuig 1986, 1986. Pero ang isa diri ka mensahe sa presidente nanawagan nga ipakigbato ang demokrasya. Kag isa pagid sa palayag sa presidente, dapat nga ini ang magaserbe nga pahanumdum sa aton nga magapabilin kita iya nga vigilante, magbantay sa aton iya nga nasyon, labi na gid sa aton democratic institution, ipreserba ang values kag syempre dapat mas ipatibong ang kinamatarong sangkada Pinoy. So muna ang mensahe sa karon niya sang presidente, subong man nga pagdumdum sang ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Alauna 48 na kita. Sa akon nga pagbalik, dugangan ko ina karon kay syempre connected dira ang aton man nga FYI. Apang antes, yari anay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Okay, mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live ka Sir Alex Fuentes, mayong hapon. Kay Ma'am Donna Navarte Macario, kay Ma'am Sheila Alagos, kay Shane Pilarta, mayong hapon man. Kay Ma'am Homa Lumena, kay Ma'am Shane Pilarta, ginapatamyaw niya gali ang mga upod niya kinagapamati sila sa barangay Kabanbanan. Di na ganing barangay Kabanbanan man. Hindi na ako magamala basi sala pa ko karon. Kay Ma'am Annabel Garcia mayong hapon naga-monitor dira iya sa may barangay Tangob. Okay, pag-greet naman ni Sir Alex Montesa mga upod niya dira sila di na to. Di na di mga upod mo Sir Alex Montesa. Kay Miss Atia Kim Eriman nga naga-monitor dira iya sa Banwa sa Morsha. Thank you so much. Okay, kay Ma'am Jocelyn Kalamaan mayong hapon. Kay Dory Gulmatico Ramirez, mayong hapon, watching live from Oriental, Mindoro. Good luck and God bless. Salamat gid Ma'am Dory, mayong hapon dira sa imo. Sa kay Ma'am Carol Montoya, Ma'am Carol, mayong hapon, naga-monitor via FB Live. Naga-enjoy gid siya kuno sa paglantaw kag nagapamati sa This Is My Life. Salamat gid Ma'am Carol. Kay Amor Malayang, mayong hapon, naga-monitor dira sa Hagimet, La Carlota City. Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon man, naga-monitor sila upod niya si Fermin Calvo Condes Jr., si Bukol Umanya, Alexander Gilaran Ombion, Elbern Rojo, Larry Bayot, kag si Dan De Los Santos. Si Christopher Redfield, mayong hapon. Kay Jam Adrade, mayong hapon. Naga-monitor kami diri sa Tutong 2, Barangay Filisa. Sige, salamat gida. Malo nga pag-monitor sa akon ka barangay. Jam Andrade. Kay Ma'am Christine Minyes sa Villalobos, mayong hapon. Kay Len Nubalam, Malabon. Yung hapon, hello lang sa duha ko kabata, nga si MJ, kag si AJ, nga nagapamati. Kay Nanay sa Barangay Santander, Isabela, kag hello sa taga Siargao, kina Dinan Glasi Sevilla, Nena Nautan Marvin Sevilla. Salamat. Okay, ano na ginapag-greet ni Sir Alex? Si Guillermo Clarito, pagang iya ko nung katribo sa Barangay Buena Vista sa Gibong, Pontevedra. Pamilya, Sumalde, Saludares, Serapio, Katige, Rojo, Mugar, kag Clarito. Sige. Kay Ma'am April Joy Buenaflor Gaston, mayong hapon, nabasahan ko yung mga message. Mayong hapon dira si mo Ma'am April Joy Buenaflor, kag syempre sa tanan man nga members ng Energy Fans Club, karon lang na Okay? So kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, and God bless dira Ma'am halong always. Kay Antonio Bironio, mayong hapon, naga-monitor dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kay Jonas sa Trinidad Halover, naga-monitor sa Oslo, Cebu. Salamat gid. Okay? Ang iban sa karon ninyo iyang mga mensahe, karon naman pagbalik ni Indayan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuoran. 1:58 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa programa This Is My Life. And this time, sa na-mention ko kagina ang aton iyang FYI sa subong nga hapon, ang kasugpon sa nga akon iyang national kagina. Isa na kon ka national kaina, may angot sa EDSA People Power Revolution. Ano bala ang ginatawag nga EDSA People Power Revolution? Okay, mahatag ko sa inyo gamay lang nga information. Kumbaga, refresher. Tsakto man Action Oliver. Tsakto. Okay, diri na kita. Ang 1986 nga EDSA People Power Revolution, amoy nigali mga ka-action ang pagtipon man sang minilyon ka mga Pinoy nagpatigayon sang walks of life para yung magmarcha sa dalan sang Epifanio de los Santos Avenue. Una nga may tatak gali nga EDSA People Power Revolution. Ang EDSA amo ini siya ang main artery sa Metro Manila. Kag ang ining nga hilikuton tuyo nga tapuson ang diktadoryal nga pagdumala sadto ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Kag umpisahan ang bag-o nga era para iya sa matuod nga kahilwayan kag demokrasya. Actually, amo ni ang pinakauna gid nga panawagan ginakabigman nga silent protest kay wala ini siya isang may natabo nga pag ang mga makita-ano ba sa mga senaryo nga nagamarcha dira sa dalanon, may pangsunog, may ginasunog dira nga mga effigy, may ara man sa mga nagahabuyanay pa, kita mo may ginadeploy nga mga kapulisan, pero ini silent. Okay, ini nga hilikoton ginpangunahan sa Nation United. Agud makuha ang handom nga kahilwayan. Sana siling ko na wala diri sang natabo yan nga mga violente nga mga insidente abi, may mga ginpamatay or something. Ang ini nga demonstrasyon. Ang natabo sa nga Pebrero 25, 1986, may dako man nga epekto sa kasaysayan karon sa Pilipinas. Siyempre, sa kada pag-check naton sa mga libro bala, mga sa elementary, Hekasi. Sa iya naman iya ka Hekasi or Kahesi na sa tawag, di ba? Ang sa iya naman iya sa ng high school, Araling Panlipunan or Aralpan. Dira makitaan Japon naton, di ba? Ang ginatawag kun ano bala ang natabo during martial law. Kag ini perme ang nakatatak gid iya sa aton. Nakatatak sa tagsa-tagsa ka mga Pinoy. From generation to generation, ginaistorya ini. Kag sa subong, amo ang ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution.
Paagi man sa Proclamation number 1071 series of 2015 sang Pebrero 25, 2016. Gindeklarar nga non-working holiday special non-working holiday sa bilog nga pungsod ang ang 1986 EDSA People Power Revolution. Isa ini siya ka movement para mabalik ang democratic institution. Kag mabalik man ang ginasiling bala ang issue angot sa politika, sosyo kag economic reform sa pungsod. Sa munigali ang mga gamay lang nga share man ni Indayan sa inyo angot iya sa ginasiling EDSA People Power Revolution. Kalabanan sa aton ang mga ang mga nagataw ng mga bata pa bala pamangkoton anong nabalaan mo sa EDSA People Power Revolution. Ang buta bastang nabalaan ko lang holiday ina siya. Sige, salamat kay Action Hands. Diba? Mangkuton mo to ng mga kabataan. So, anong nabalaan mo sa People Power Revolution? Ang balaan ko lang yung, holiday. Wala kami na klase. Siyempre, sa may face-to-face classes pa. Ang balaan ko lang, wala kami na klase. Kay holiday, ina siya. Nga, mo na nabalaan mo. Okay, wala mong panabalaan ang isa pagid. Wala mong panabalaan kung saan ina siya natabo. Ang year kung saan natabo ining EDSA People Power Revolution. Damuoy ko ni aktori sa nagkakakitaan every year. Bisan ang mga may edad na, nag-arrange ang ilang edad 35 to 40, randomly ginapamangkot sila. Kabalo ka kung anong natabo sa EDSA. Basta may natabo lang ito nga nagmarcha sila. Ang muna na nabalaan ko. Basta holiday na siya. Ang muna na diba ang usual ginasabat si imo. Pero ang siling kung ano gid ang natabo, jutay lang gid ang makasabat. Diba? Jutay lang gid kaayo. Unless, kung gin pa assignment ina sa imo, kaga i-check nimo kung ano gid ang natabo during sang EDSA People Power Revolution. So, sige, amo yan to ang aton nga FYI portion for your information sa aton yung mga ka-action sa subong man nga pagdumdum naton sa ika-35 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:04 na kita. And this time, standby sa aton mga ka-action tungod, magabasa na si Indayan sang sulat man, nga ginpadala sang aton letter sender na nagpatawag lamang sa Kayla. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroon. Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, sa liwat na mention ko, nagpatawag lamang ini sa Kayla. Kag ang sulat ni Kayla nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Kayla, 20 years old, sang Sagay City. Tita We, na hibaluan ko nga temprano pa
nga nagbusong ang akon nga iloy, kag si Papa hindi naman baton sang lolo kag lola ko. Pati pagid sa mga katiyuan ko, tita. Gintry nila nga itago ang tanan, apang ang hindi lamang mabaton sang akon iloy, nga ipahulog ako nga sadto amat-amat na nga dagad ako sa iyaman taguangkan. Ang kakulang sang suporta sa ila relasyon, tita, amo ang nagtulod sa akon nga mga ginikanan, agud nga magpalayo o kun magtanan, tita. Hindi ini nangin mahapos. Kag syempre ang kabuhi sitwasyon nila, tita we. Halos magpakalimos pa sila sa dalan. Sa handom nga makaangkon sang desente nga puloy-an. Maayo na lamang kag labing pagpasalamat man sa akon nga mga ginikanan, bangod nga may mga paryente kami nga nagtanyag sang bulig para iya sa sarang namon nga matiniran. Sa kaluoy sang Dios, nangin maayo ang trabaho sang akon amay. Apang diri naman, tita, nagumpisa nga amat-amat naghina ang lawas sang akon iloy. Na-stroke siya, tita, kag nangin bedridden. Ang mabudlay nga kabuhi, tita, amo ang gindakan ko. Pero sa pihak sa nga mga sitwasyon, nakatapos ako sa high school. Gusto ko man tani nga magkolehiyo, tita. Agud nga makita sang akon nga iloy nga nakagraduate ako. Apang wala na masarangan sang akon iloy, kag ini ang ginbawian sang kabuhi. Sa amo nga mga hitabo, tita we, wala ko gid ginpakita ang kahuyang, ang pagpabako o kun ang pagpakabakod. Amo ang ginpensar ko kag para makitaan sang akon nga amay nga sa pihak sini ara ako nga nagasuporta sa iya. Kag tita we, masami man nga ginahambal sa akon sang akon nga amay nga iya ginapasalamatan sa Ginoo nga nakilala niya ang akon iloy kag wala niya ini ginahinulsulan. Tubtob na lamang diri, tita, ang akon nga sulat, kag salamat kid sa pagbasa. Kabay nga makahatag man ini sang inspirasyon sa mga nagapamati sa inyo o kung sa imo nga programa ang This Is My Life. Sa liwat, ang tagpadala, Kayla. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 2:11 na kita. Kag amo yan to ang sulat. Kumbaga sa Tagalog pa, makapupulutan ng aral. Action JM, sakto na. Amo na ang sulat man nga ginpadala diri sang aton iyang letter sender sa subong nga hapon sa kay Kayla. Sa kay Kayla dira sa syudad sang Sagay, mayong hapon dira sa imo. Kag salamat sa pagpadala sang imo iyang sulat diri syempre. Nga nakahatag inspirasyon man sa aton iyang mga ka-aksyon nga sa subong, ginabudlayan man sa ila iyang sitwasyon. Kag
Kag sa akon nga pagbalik, akon man pagabasakon ang ginpadala nga advice ni Tita Wilma para sa imo kayda. Nakip na dira ang mahatag man nga advice ang aton iyang nga mga listener naton sa karon nga nagapadala sang ilay nga mga mensahe via text message at syempre sa may amon man nga Facebook Live. Okay, sa amon danay nga text hotline 0963-7570874. Sa liwat ang amon nga text hotline para sa pagpadala sa inyo iyang nga advice 0963-7570874. Kag sa akon nga pagbalik standby ha. Na-mention ko ang advice karon nga mahatag man ni Tita Wilma. Apang antes, yari anay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi,
Pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita, kag pabalik diri sa programa, This is My Life. Tiyo na sa pagbasa man sa nga advice nga mahatag yan ni Tita Wilma para sa aton letter sender sa subong hapon nga nagpatawag lamang sa kay Kayla. Sa imo Kayla, mayong hapon, kag salamat sa pagpadala sang imo man nga makahatag inspirasyon nga sulat diri sa programa This is My Life. Kayla, isa ka pinasahi nga eksperyensya ang imo nga ginpakita kag ang kabakod sa pag-atubang sa hangkat sa inyo kabuhi. Gani kabay nga hindi madula ini sa imo kaisipan kag sa baylo kuhaan mo ini sang kusog agud nga magpaninguha para makatapos ka sa imo nga pag-eskwela. I-try mo abi Kayla nga magkadto ka iya sa mga ahensya sang gobyerno nga nagahatag sang bulig pinansyal. Actually to kadamo subong sang mga scholarship na wala nga ginasiling. Di pwede ka dara, try mo lang inquire kay Kayla. Hindi madulaan sang paglaom, hatagi atensyon ang kaugalingon kag imo amay. Tungod syempre Kayla, wala nagapabaya ang Ginoo. Kag lakip na dira, pasalamati man ang mga himata ninyo nga nagbulig sa mga panahon nga ang imo nga mga ginikanan. Sana sulat mo diri sa imo yang ginpadala diri nga letter nga naghalos magpakalimos para lamang iya nga makakita sang desente man nga puluyan. Sa imo dira Kayla, padayon lang ang kabuhi kag ipadayon man ang ginahimo nimo. Agud nga mangin isa ka maayo nga bata kag syempre mangin ehemplo man sang mga kabataan sa subong iya nga henerasyon. Sige, madamo gid nga salamat sa imo dira Kayla sa ginpadalaman nga mensahe ng letter sa subong iya nga hapon kag syempre amo man yadto ang ginpadala yan nga advice nga mahatag ni Tita Wilma para sa imo. May isa diri nga hatag man or nagpadala man sang iya yung mensahe para sa imo Kayla. Si 8273 Indayan, good afternoon. Kay Kayla, kasubok kag damo nga kabudlayan mo sa pagpangabuhi. Padayon mo nga magpakabakod. May padya gid ina. May padya kag gid ina nga makuha. 8273 ang nagapadala yasang advice para sa kay Kayla. Okay, sige, madamo id nga salamat sa mga naghatag man or nag-share man sa ila nga advice. Ang iba naga-loading pa. Ulang ako yung text hotline diri ho. Ginakayo ko pa subong. But anyway, salamat gid ha sa aton nga mga ka-aksyon sa pagpadalaman sa inyo nga ma-advise sa aton nga letter sender sa kay Kayla. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:26 na kita. And this time, una-una naton ang
part 1 sang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Huwebes, Pebrero 25, 2021. Unahon naton ang sa mga Pisces. Pebrero 19 tubtob Marso 20. Tingawa idira Pisces nga ma-activate ang mga enerhiya sang imuya inner being. Makabulig ina agud nga para bala mangin smooth man. Mangin smooth kuno ang imo yang nga mga wish sa karon nga magaabot sa imo. Kag syempre maangkon mo man ang imo yang nga mga handom. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Yara na sa karon sa imo mga kamot Aries, ang sadto, handom mo pa lang nga house and lot. Subong, hatagan mo dira ya atensyon sa mga mag-asawa dira nga Aries. Hatagan mo kuno atensyon ang pagdugang sang baby. This time kuno pwede Aries. Sa mga Aries, lucky numbers 25, 52, 49, 13, and 33. Vanilla brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, ang mga social connection. Mangin helpful ina para sa imo. Agud nga makilalaan mo pag Taurus ang mga tawo nga magasuporta sa imo yang nga negosyo. Uy, nagasaka man sa karon ang income. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 55. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Satisfied ka dira Gemini kung may investment ka, for example, duta. Eager ka sa karon iya nga ma-develop ina. Kag ang isa pag Gemini, medyo makalibre ka sa karon. Hilway ka sa karon sa mga baleran. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Royal purple is your lucky color. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Uy, manami ang imo ikaayong lawas. Gani ang resulta man kung nagpa-medical exam ka dira, positive ina Cancer. Negative sa mga diseases syempre. Kag sa mga Cancer nga nagaplano kuno magtrabaho abroad, may chance ka, pwede ina nga madayon Cancer. Jutay lang nga pagpangamuyo agud iya nga syempre ang imo iya nga handom imo man maangko. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 19, 51, and 15. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Hindi dira magpatunga sa isyu sang iban. Mag-meditate kag mangin kalmante sa mga issue dira Leo. Ang mas maayo ti kung may nakaibalo ka dira sa mga away-away sang upod mo, for example, sa trabaho, hindi na pag-intrahi, hindi na paggatungi. Kay basi, ikaw pang ilang adumtan, ikaw pa ang mapaukpan. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 49, 11, and 44. Sapphire blue is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:31 na kita. Amo pa lang to ang part 1 sang aton iya nga horoscope. Sa akon nga pagbalik, dugang pagid naton nga horoscope sa subok nga hapon, hapang antes, yari anay. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa... Okay, welcome back sa aton mga ka-action nga naga-monitor. Continue sa amon iya via Facebook Live sa kay Mama Marvin Sevilla. Mayong hapon, kag hello lang kuno sa iya dra tiyoy. Jerry Podadera sa Barangay Sumaga. Sige, salamat kay Imbong, Sir Imbong Jocampo nga naga-monitor man. O, naga-monitor sa kuno sa akon laygay. Salamat gid sa imo, sir. Kay Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, naga-monitor kami diri sa Celine Home. Sa keep safe always and God bless you. Salamat Ma'am Virgie Olpinda. Kay Sir Christian Roa, mayong hapon nga nakatutok man sa subong iya nga tinion. Sa kay Bobby Rufano Galve, mayong hapon, ginapatamyaw niya si Cole Avon. Cole, tsaka na pagbasa ko, Cole Avon, sang happy birthday sa Kanturay Sipalay. Sige. Sa kay Ligay Villares Achivar, nga naga-monitor dira iya sa may Kawayanan sa Barangay Taloca. Ginagreet niya always naga-monitor si Tatay Ramon kag si Nanay Lucy Achivar. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Jean oy Cesar, mayong hapon. Ma'am Jean, mayong hapon dira sa imo kag salamat sa pag-monitor. Kay Ma'am Vanessa Mayo, sa kay Sir Noel Amar, kag syempre sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Ma'am Yvonne Buicher, sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, kay Sir Michael Season, sino pagid. Kay Sir Martin Aliling, mayong hapon man. Kag sa ila President, Vice President, and Secretary. Ang President, si Dennis Tibor Roma, sa may Banwas ang San Enrique. Sa ila Vice President kay Regent Tan Villalon. Manghod, mayong hapon dira sa imo kag simo man nga papa. Kay Sir Regent Villalon Sr. Kag sa kay Secretary Anthony Jones Havilio Ceblano nga naga-monitor naman dira sa Banwas ang Kawayan. Kag syempre taam sa boso, kamusta dirang pamubod mo sang chicken? Mayong hapon lang Kag sa iban pa naton nga mga ka-action, madamo nga salamat sa pagpadala man sang inyo yang nga mga mensahe sa subong hapon sa pag-participate sa panibaguyang edisyon sa nga program This Is My Life. Halong kita always and God bless us all. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vacunation! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vacunation? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, Okay, Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 12:42 na kita. Kag pabalik diri sa programa, sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. Aton pagasugpunan ang ikaduha nga part. Sa aton iya mga nawidin pagyet nga horoscope of the day. Sa iluwan naton ang para sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kung may ka dira sa ginapensar sa karon Virgo, himua ina. Himua ina nga hindi kaya makaperwisyo sa imodra yang nga mga isig katawo. Kag para man makita kung ano ang resulta. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 36, 49, at 22. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Isa ka kakilala mo dira sa nakaligad. Ang luyag magatag sa imo sang duta. Pwede mo ina nga batunon kag i-develop Libra. Ina bangod sa sina nga paagi, makabangon ka. Ang pagsalig lang sa nga imo ya kakilala, ipabilin lamang. Ang good nga if ever gid man nga mangin mabinungahon abi ang pag-develop mo dira sang ginhatag niya nga duta sa imo. At least, diba, nakit-an niya ang kaayuhan man para iya sa imo. Kag makasiling sa bala nga wala ako nagsala sa paghatag paghatag sang siniya nga duta para sa imo. Sige sa mga Libra, lucky numbers of 53, 46, 29, 15, and 55. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tutob Nobyembre 22, maka-develop ka sa karon nga Scorpio sang mabakod nga team. Magataas man or magasaka man ang imo nga achievements, lakip na dira syempre ang imo nga income. Sa mga Scorpio, lucky numbers at 23, 36, 49, 53, and 13. Mango orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, sa Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, may kinahanglan dira Sagittarius sa disiplina sa kaugalingon kung may ginauyatan ka dira nga credit card. Disiplina kung may makitaan ka dira, wag agad-agad nga add to cart. Kay ina mabudlay na. Simla kibot ka na lang wala nabilin ang imo ya nga ginaipit-ipit nga kwarta or ang ara nga ang available nga kwarta sa imo nga credit card. Dapat Sagittarius sa planuhon kung ano dira ang imo ya nga mga gusto nga baklon. Kung ang inabalang kinahanglanon. Hindi kay tungod lang nanamian ka, mabakal ka na dayon agad-agad. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 29, 33, 13, and 46. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19,
Hoy manami sa karon ang dalagan sa kahigayunan si Moya Capricorn. Ang kooperasyon sa imo dira nga mga kaupod. Amo na ang magabulig sa imo sa kinahanglan mo man nga negosyo. Kag syempre makabulig man iya nga para magtibong ang ina nga plano nimo nga negosyo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 38, 49, 15, and 53. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, kung luyag dira sang proyekto Aquarius, hindi sobra ang demand ha. Win-win solution man ang iplastar para diri. Kaya may mga problema kung kaisa bala Aquarius. Kung may gusto ka dira nga proyekto, baw ang imo man nga mga plano, particular na sa kwarta, gapasobra man. So hagan-hagan ang inang matanchar mo lang bala nga inaayin tsaktuhan na ni para sa akon nga plano or sa akon nga project. Kaya ina proyekto pa lang di kun padakuan mo dira nga ang kantidad, may possibility nga sa una pa lang nimo iya nga pag himo sa imo dira nga project basi bla iya nga wala ka na sang bilin or wala ka na sang available nga kwarta tungod nga nagasto mo na. Resulta di mangita ka naman sang utangan. Okay, sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 36, 29, 11, and 55. Mustard yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:48 na kita. Kag inyugin pamatian ang kabugusan nga detalye man sang detalye. Doon nagdalain tuwaw. Ang kabilugan iyang syempre aton horoscope of the day. Aton man kapalanan for today sa subong man iya nga adlaw sang Huwebes, Pebrero 25, 2021. Okay. Diri ko danay ho mag-share lang si Indayan sa nga jutay man naton nga information sa subong hapon do wala ka hatag subong si Indayan do pila ka adlaw. Wala ko share sa inyo update naton sa cases ng COVID-19. But then antes danay mayong hapon sa kay Marjorie Empress nagalantaw sila subong Bacolod sa nga area sang Bacolod. Kay Virgo September naga-monitor man sa kay Sir Eddie Lawos. Ginatamyaw niya na lang dayon si nanay niya sa Bell nga naga-monitor dira sa Cane Town, Victoria City. Sige, unahon naton ang cases subong diri sa Bacolod. Uy, damo-damo ang kaso sang Bacolod. May ara sang bag-o nga case, 8 ini siya. 8 ka cases nga bag-o nga infection for COVID-19. Pero ang Bacolod sa karon may kabilugan nga 5,823 ka cases ng COVID-19. Sa diin may 68 diri ka active cases. Ang recoveries manabik man kay damo-damo na 5,569. Kag may isa na dugang ka-recoveries. Kag pasalamat kita kay wala na dugangan ang napatay. Ini-record diri sa syudad sang Bacolod. Ang napatay sa Bacolod for COVID-19, 188. So, I hope nga hindi na ini madugangan. Kung may mag-positive gid man, walang dasig lang iya ang recoveries. Ang Negros Occidental,
Base ini sa report kahapon, may ara sang duha ka bag-o nga case ang Negros nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,751. Uy, by the way, kagapon, may nabasahan ako ang cases ni balasang UK variant. Ang Western Visayas naka-record sang UK variant, but then 3 sa ila ang naka-recover na. Amo nang pasalamatan naton. Bali mention ko lang 6 ka mga taga Western Visayas ang nag-positive for UK variant, kag 3 sa ila ang naka-recover na. Diba? Dako na nga pasalamatan sa aton, kag hopefully hindi lang ini makaapekto sa mga panibag-o nga mga guidelines nga ginpagwaya sang aton nga gobyerno. Ilabi na gid in terms of sa travel bala, sa biyahe, kay dako gid nga problema. Ilabi na gid sa mga nagatrabaho naton nga mga ka-aksyon bala, nagatabok paabi from here diri sa Bacolod padulong sa Iloilo. So kinahanglan sang pila pa ka mga process or prosesohon, travel authority, medical certificate mo diri sa Bacolod naga-require sang backtrack. Di ko mag-backtrack ka, goods na inasa, pasok na siya. Pero ang i-process mo, travel authority and medical certificate, maburbudlayan ka pa, kapin pagid. If halimbawa, wala kaya sang ideya kung sa diin ina makuha, nagdiretso ka lang sa pantalan, baw. Gadali-dali ka man maghingagaw, pangitaan ka sang sina nga mga requirement, maano ka? Tanga. Well, anyway, I hope lang is na ina ang mga requirements. Kaya actually, ang iya ka DILG, bala mo, nabasahan ko, nga nagaplano man sila, agod iya nga ikakaso na ina sa matamat. Okay, para balang ma-uniform ang mga pulisa nga gina-implement sa kada local government dari iya sa Pilipinas. Kag syempre, para naman nga wala naman blasang apekto ang biyahe sang aton iya nga mga kaaksyon, labi na gid nga kinahanglan gid ang mga nagakinahanglan gid iya nga magtabok pa or sa pihak nga isla. So ti amo na naga-require sa mga nagkalain-lain iya nga mga papeles para masiguro nga hilway for COVID-19. I think ang aton nga government may ara naman sa mga bag-o ya sa karon nga ginapahimo, agud nga maideyahan ang mga medyo maburubudlay bala. Di ba? Iban gani naga-require gid sa RT-PCR, negative RT-PCR result. So ang iban nga mga LGU may ara lang sila nga other man nga mga gina-require, wala nagasalalanto. So that's why nga muna sa karon ang ginapensar man, ginaplanuhan sa mga concerned agencies. Alas 2:54 na kita. Sa sining nga tinion up din nyo ko anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para naman iya sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay. This time to naman sa pagbabay ni Inday Ann. Pero para na sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Psalm chapter 138 verse 8. The Lord will fulfill His purpose for me. Your love, O Lord, endures forever. Do not abandon the works of your hands. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Nagapasalamat sa pag-upod sa panibagong nga edisyon sa programa This Is My Life. Ini ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Madamo gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I've already given Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!